Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 59 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinuvoya dari sa DYEZ 684 Aksyon Radio Bacolod. Magulugal mo naman nga hapon kag nagaguom nga kasisidmon sa inyo taran. Medyo madulom-dulom gawang hapon subong. Kagod man sang hindi mayo nga tiyempo. Yari kita sa Sabado Pizza 8 na sa bulan sang Agosto tuig 2020. Ikaduwang Sabado sang sering bulan inyo palatunturan. Action Reports After Edition. Dob-dob kita sa takda nga alas 6. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita nga dapat natong tutukan. Una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Mga OFWs nga nagpositibo sa COVID-19 samtala ka-kwarantina sa eskwelahan sa Bacolod. Ginabisuhan, ginsaysayan sa mga dapat mabalaan. Konsihal Israel Salangga nga among pamuno sang Action Team for Returning OFWs ang ginatawag nga ATRO. Personal ini nga nagkadto kag nagpalapit sa eskwelahan nga ginatineran sang mga nagpositibo para ipatahag ko na rong masunod nga matabo. Mga kapin sa 90 kadabaon sang una nga nagpositibo sa RT-PCR test sa COVID-19 nga mga returning OFWs. Liwat sila test mga kaaksyon para may baluan kung nabala ang kagaw ara gihapon sa ila. Una sa balita, una sa aksyon. Silang ginpatahagan man kung anong dapat katumanon sang sining mga nagpositibo kag ginpamatian man ang ila sining kareklamo. Ang konsihal nagsiling nga kung reklamo lang sang sining mga OFWs damo-damo halos hindi na maisipan sa tuman nga kadamoon. Mga nagpositibo lonsay nagalaom nga magnegatibo sa masunod nga test bangod taran atat na nga makapauli agod makaupod ang ila pamilya. Una sa balita, una sa aksyon. Man kabudlay maka-aksyon kung mag-positive ikaw sa COVID-19, hindi ka mapatugutan nga makapauli, hindi ka madeklarar nga recovered o kung cleared o kung ayo na gid. Kung hindi ka mag-negative twice, kinahanglan ika duwa ka mag-negative. Kamayara man kaso maka-aksyon,
nga nag-negative na sa first test. Sa second test nag-negative liwat. Gurong kagaw blag, libot-libot lang sa kilid ya. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkaniba sa ring balita, magbantay kag perme dumdumon. Agod hindi mabayaan kag mabilin sa tabtaban. Sa Bacolod, ang curfew nga sadto ginalalisan ko ng umpisa alas 10 ko na alas 8, subong pinaw na nga natuldukan kag na desisyonan. Ang umpisa sang curfew ha, alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Sigurado na gid, piho na gid, wala na sang bawiay, wala na sang liwatanay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang sugod sa implementasyon, baw pila na lamang kaoras ang nabilin. Halin subong, was Domingo na rin, Agosto 9, ang kalabigon sa rin, tubtob Agosto 22. Kung nasipon makaksyon, insakto duha ini kasimana o kon 14 kaadlaw. Gani preparar, was temprano pa. Hindi na pagpanabuta pa sa alas 8 ang inyo malaligyan sa pampubliko nga lugar, aberto pa. Hindi na magpalas 8 pa sa dalan, kag hindi na magpakatiga kon marakpan. Okay lang kung may rason, pero kung wala gani, police station ang tupan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga exempted naman, o kung wala masakop sang saring curfew, dapat magpakita kamo sang pamatuod para nga hindi masita. Importante ang ID, identification. Kung na kamo abi ang mga frontliners, kabalo naman kamo kung na mga frontliners nga tawag, doktor, mga katapo sang DRRM o ang disaster, mga barangay tanods na ito, opisyal sa gobyerno, opisyal sa barangay, kapulisan, mga katapos ang security forces, media. Kung nag-duty ka mo sa oras ang kagabihon, oras sabing duty nyo ya, alas 9, di malakat ka mo alas 8, exempted na ka mo. Sa saring curfew na yun. Importante may pamatuod lang mo parang mapahuon nyo walang sinuman nga mga otoridad nga mag-saway sa inyo. Nag-duty sang gabi, tiradan doktor, mga security guards, ang katapos ang media, pero dapat media nga tod-tuod ha, hindi media nga lahog-lahog ha. Una sa balita, una sa aksyon. Kag kung magkantuan nga hindi igid mapaiway o kung naginatawag nga emerhensya. Istorya sang curfew hours nga 8 to 4 bantayan buwas Domingo. Kag himanoon naton sa Lunes kung anong resulta kag epekto sang siri nga pulisa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang BCPO Director may mando sa SN mga hepe, mga pulis sa station, dapat maghimo kamo sang rekurida. Di magrekurida ganit, siyempre may trompa eh. Ay, mane, alas 8, curfew, hasta alas 4 sang kagahon. Parang mamati ni mga salawayon eh. Digital payout para sa mga left-out family sa SAP sa Bacolod. Magalawig tub-tub sa masunod nga simana. Damo pagyapon sang nagahangla, no? Kaya may mga problema, gihapon nga tinuhaw. Siling paghatag sang ayuda sa idalom sang SAP, sang DSWD, o kon gobyerno nasyonal. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita pungsod noon, mga trahedya nga nagakatabo sa kalibutan. Alin sa pagsigabong sa Lebanon. Pagkadto sa paghugpaas sa aeroplano sa India, sa Lebanon nga sigabong, ano ang latest maka-aksyon?
Lebanese capital nga amoning Beirut. May 11 pa ka mga Filipino ang nagdugang sa mga nagkalapilasan. May isa ang missing. Kabay pa ang missing ni ara lang sa tupa sa ibang nga lugar bla. Pero kung ara sa ibang nga lugar, tihogig nga mayara na sang mag-report sa ato sa mga otoridad dito mo sa Beirut, Lebanon. Pwede man nga basi ko na trumas bla. No, na trauma kag daw na urungan lang bla. Pwede matabo na sa lawas ang tao ay. Amon to ka baskog kag lapnag sang halit gintuga sa Bagsigabong. Kumayara ka sa gina angkon nga balatian basi kon malipat ka man tong ngalan mo. Kabay pa nga buhi lang makita na ning isak bising niho. Nga Filipino te ang kadamoan sa mga nagkalapilasan na kaaksyon nga mga Filipino sa ning Sigabong sa Lebanon. Para na sa 42. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang paghugpaas naman sang Air India Express lane, mga nagkalabatay nagdangat na sa 18 kag may 16 ang may lala nga kapilasan. Nag-impon man ni sa trahedya. Ining katrahedya nag-impon man sa balita angot sa COVID-19. Bangod ang eroplano nga humugpaas, nagakarga ini sang 190 ka mga pasahero kag crew. Ang kalabanan nga mga pasahero dali makaaksyon ng mga Indians man nga halin sa Dubai nga stranded. Bangod sa COVID-19, imakin mo yan, why sila napatay sa COVID-19 niya? Napatay sila sa crash sa aeroplano. Una sa balita, una sa aksyon. Di kuntandi, dalon sila papauli sa ila sa nga lugar sa India. Kaluoy man o. Insidente ginakabing amoy ning pinakamalala nga passenger aircraft accident umpisa sang 2010 sa pungsod India. Una sa balita, una sa aksyon. Ano bagid ang tanalupang doon nga balita maghalong sa mga peke kag manog into nga mga tawo nga nagapakilala o kun kuno nga mga contact tracers. Una sa balita, una sa aksyon. Kadumdum kamo sang panawagan sa isa ka opisyal sang pulis to sa Region 7 nga sa niya pwede gid naton nga himuon nga mga contact tracers. Mga miyembro sang contact tracing team sa mga naka-close contact sang COVID positive. Ang mga chismosa kag chismoso. Hindi na may naka-apply na to sila, mga chismosa kag chismoso. Kaya kung magdabo-dabo ni kuno, pwede matawag ang ila sa nga grupo, Chismosa Brigade. Ay basi, nagkalahuya man to. Sigano nga makilala sila nga chismosa sila or chismoso? Pero malin naton basi kung may nag-apply. Kay subong nga COVID-19 nga daan, kakinahalang kwartas buong ang mga tao. Kaya siyempre kung mga miyembro ka sa contact tracers, may mga allowances managuro Kaya galing ang balita mo niyo. Ang DILG mga kaaksyon, may ara sang pandam. Bangod may ara sang nagapakilala nga mga contact tracers. Ari naman yung mga tao nga wala tiagon. Amo na ning antos sang taran sa COVID-19 nagahimo pa sila sang kalakuhan. Kung si Mike Enriquez pa, nako po, nalako na. Ang balita nga ang DILG subong nga Sabado lamang, may panawagan sa mga tao nga dapat i-report sa mga otoridad. Kung may mga tao nga nagapakilala contact tracers, pero peke gali. Kaya ang toyo, mangayo lamang sang kuwarta. Amo ginasiling naton permi nga basta kwarta gani ang pensar sang tao
Wala niya sa bungog nila nga may mahalitan kag may magaantos na gali. Bisan gani sa gobyerno, di man tanan na, pero mayara gid di malikawan. Mayara gid pila ka maapuysal nato sa gobyerno, nga mo ning gawi. Halin sa pinakamanubo nga unit bala sang panggobyerno nga amo ng barangay. Mayara gid nga basta kwarta gani ang nagabulyada, nagamulodlo ang ila sa nga mga mata, kag nagahagal sang hala kaduso, kag nagapananguha gid para lang matigayon ang plano, kag para lang nga makakuwarta. Mayara gid daw. Di bantaran na, damo-damo iya nga mga opisal sa gobyerno nga pangalagad sa insakto. Pero ining nagahimo ang mag-aksyon sang sindikato para lamang makakwarta nga ginahingalitan bla ang isa ka sitwasyon. Aw kabay pang mabusog kamo sang maayo. Kabay pang mag-aksyon nga inang kwarta. Nga inyo na bulsa halin sa padali kag sindikato. O kon kalainan, baka bulig sa inyo. Pero hulata kag hulatan nyo bla, bagod maabot ang tion. Nga inanggin pang himo nyo mabalik gid sa lawas nyo. Sa ulihi, gabot lang ka mo, waya man ka pamahog ha? Waya man taga pamahog. Napalayag tala mga posible matabo bla, kag nagalaylay, gayla sa mga tao ni. Hindi gid malikawan, may yara gid sa nagapanumdum permi, basta kwarta ang ambalan. Sa mga opisal sa gobyerno, bla, dapat unahon yung interes ng tao. Kag hindi ang inyo interest. Hindi ang interest sang inyo wallet. Kag hindi interest sang inyo bulsa. Una sa balita, una sa aksyon. Daw naglayo to sa DILG nga pandam sa contact tracer. So, ang pandam sang DILG hindi gid magpati sa mga scammers niyo. Bangod ti may report sila nga nabaton nga subong nga katabo na ni ginagidahimo sa mga manog-into nga tao ni, mga persona ni. Ang natabo makasusuno sa DILG, suno ka Interior Secretary Anyo. Matabo manawag na sila sa telepono nyo sa balay, landline nyo, kung cellphone man. Kaya siyempre kung may manawag sa inyo da, sabton nyo na. Ay basi kung importante biya. Kaso namalan niya ka muna nga ikaw ka-close contact na-expose ikaw sa pasyente sang COVID-19. Kung sugiran ka muna, nubatsagan mo kulbaan kay. Hindi ka naguro ka paminsar nga ang istorya si mo scammers nagle. Kaya mantigan ang balan ka nga isa ikaw sa na-expose sa COVID positive. Kung silingon na kay direct or close contact ikaw sa COVID positive. Pero kung balaan mo, nga way ka guwa-guwa sa balay mo, ati temprano pa makapanumdum ka ba? Pwede ka kasabat sa iya. Lo mo. Diba? Amo ng mga istorya sang binugoys bong mo. Para sabi, ako be, ara ko sa balay. Sa sulod sa 3 bulan, gagwa ko mas balay sa nagkuhan lang. Sa guwa lang sa sa ugsaran lang. Tapos may manawag sa imo be, nga balon ka, oy, na-expose ka sa COVID-19 positive. Ay, naya, tuldok na period ng sige daya. Ang malo mo na, sinuninto mo man. Pero kung nagagwa ikaw, kung nagalagaw-lagaw ka, manumdum ka man sa ulihi. Tanaw ba ho? Kung tanaw ka mga tunto, kag tunta nga mga tinugan is kalibutan di. Yambal sang DILG makaksyon, tawag ka mo sa police station. Kasi kung may manawag sa inyo blada, pabalaan nyo. Ang DILG mas mahikunta, kung ang telepono nyo bala, mayara sang ano ba lang kwan? Ang number sang nagatawag sa imo. Parang masugad may caller ID. Mo dapat may caller ID. No? Kung cellphone mas mayo manawag sa inyo dahil
tatak na ng numero. Kaling kayo mag-amo ng mga sindikato magkakson. Kung balik ka mo na tawag, hindi na malabot. Basta pa, numdom lang na. Sang DILG kabay pa ka nakabulig kita. Una sa balita, una sa aksyon. 517 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Banaon taon nang naobserbahan sa ato sa nga patrol nga temprano pa. Nagalibot-libot diri sa pila ka mga lugar sa Bacolod City. Hey! 518 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hindi kili mayo matchag mo kung magpungko ka nga busog kanong nga may amuning no? Timo-timo kita mo. Sige lang, okay. Sa Patrol with Action, John Diaz. Action John, please come in. Maling hapon aksyon mamayang hapon sa tutanan nga mga ka-aksyon na patulari kami anong area sandalan lakson Badagamente na dribla sa may atubang sang Rolling Hills Memorial Chapel dari sa may 28 Lacson Street ginausoy naton from north going to south direction kita karamo sa mga Salakyanon subong nga Sabado sa ngapon tigkumparan mo tinalikdan nga mga sinimana siguro mo ni ang Sabado nga do kadamo-damo sa mga Salakyan nga makita naton sa dalanon mga ka-aksyon nila binasa pila ka mga national highways green mismo sa intersection points ang dalan Ramos Lacson karon nga po nakabigdring nga moderate to heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko mga ka-aksyon damo sa masalakyan gikan dito sa may downtown area or probably from Capital Laguna ruta nga ang direksyon padurong south mga ka-aksyon or padurong north mga ka-aksyon mga kalabanan sa diri mga papauli gura kay dito nag-star sa norte nga naman sa probinsya sa Negros Occidental nagasumbali man ang mga salakyan gikan diri sa may sa Aquino Drive from Bangalasal padulong diri mga ka-aksyon sa may intersection point ang problema lang kay alas 5 pa lang pasado sa hapon wala na traffic enforcer diri mo nga naga-manage sa dalaga sa trapiko and nakapatay man ang traffic light so rason kun nga makita naton nagaginubon-gumon man kun kaysa ang dalaga sa trapiko mga ka-aksyon diri mismo sa may area sang Dalan Ramos Lacson i-compare mo pagkadto naton sa lingapon sa Araneta ang Araneta halos sa mga traffic lights functioning o kung nagagana mga ka-aksyon umilaaw malindri sa may area sa Hernay padulong Lizari sa Araneta dala-dalatso abi sa may magsaysay nga Araneta karon nga po nakabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon to dalagan sa trapiko ang aton pagambalan aton man gindisitahan ang palibot sa mga merkado publika tomorrow is August 9 and base sa mando tibuas ang pinakauna aksyon mga Domingo nga may pagpasirada na ang mga merkado publika bilang kabayan sa precautionary measures pero insek naton kay na do kramo sa gyapon sa mabululigya dala nila no nga mga lutanon kay iban pa ako mabasahan ko yung sitwasyon sa ilan ng mga baligya kag mayo man kay ang pulis naton nagalibot dito sa area sa Liberty Public Market nagapatigayon sa Ricorida no ang iban diri kani mga ka-aksyon kita naton like for example sa mga establishmento komersyal mga baligyaan mga convenience store medyo magutok-gutok man damo nagapila sa dalan karon nga po nakitanggen man naton ang pagpandako po ko ng operation sa bitaw na nagunta sige po especially may angot diri sa may mga nagawala barrier abi kung nagangkasanay dra so sa Salakyan ang highway patrol unit naman kita nato nagalambiyong sa pila ka terminal mga ka-aksyon anyway, hindi magiging mas sinabugat na dalaga sa trapiko sa palibot sa sunod. Lagpay sa diri sa itong ginakamtangan. Ari na kami sa may Aquino Drive. Padulong kami sa may triangle, mga ka-aksyon. Dra sa may Lopisay na. Karon nga po kita naton mga dipasero ng jeepney, mga tricycle man nga nagabiyahe, may mga pribado nga salakyan, pero hindi mo sinangka ada bugat ang dalaga sa trapiko sa mga dalanon mga ka-aksyon sa palibot sa sunod sang Bacolod. Bago na kami aksyon marhalin sa pila ka mga ako gilibutan namon ang pila ka mga lotto outlet sa syudad. Dito kami rin sa may barangay Mandalagan, may isa ka lotto outlet nga bukas in top sining hapon, nagabaton sa gyapon sa mga nagataya abi, no? Pero isa na naton siguro ka panumdom dre bilang kabayan sa ilang safety protocol or safety precautions, mas maayo magdala na lang sila sa ilang ballpen action mark or lapis abi para mag-mark na sila sa card at least ilar mismo ko galingon di na sila magkapyot pasang available dira nga ballpen e basta kung sino dira makakapyot action mark ina parte man na subunga sa pagpangama naman lang pero ti ang panumdom ng dito kan mga lotto outlet wala nagasukot sang excess nga bayad abi for their service
posible dito na nakuha na. And may angot sini may mga 20 pesos sa gyapon no ang kumagtaya ka sa naglaylaing grabe nga mga ang ginatay anak sun mahal sa may loto. May ari diri sa Mandalagan, may ari sa may Villamonte kita naton, may ari sa downtown area nga bukas, pero ang duwa ka lagko nga loto outlet do sarado pa sa gyapon. Sa mga mall nga may mga loto outlet do halos man Action Mar naga-operate na gid karon nga adlaw naligad pang adlaw, pero sa paglibot nakita naton sige sa gyapon man ang ilang operation. Panumdom sa aton nga mga kaakson do nakatipo na naman ang galom sa kalangitan kag-ina do kanami sa aton panyempo, pero sila nga matalion nakita naton no amat-amat naman especially sa may bayon nga bahin sa sulad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental mga kaakson. Halong sa pagpanakayon karon nga hapon para sa mga proteksyon sa kalawasan mga kaakson. Ini ang daragan sa trapiko ang sa gyapon bugos magidulong sa inyo sang Dr. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Las 5:24, stay healthy, live better. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo ang sa Okay, kaduanta sige na pag aknalista sa mga gabonitor sa ato sa live stream. Edwin D.B. Gonzales sa Good PM Monitor, Mary Hope Salomon Gangoso, mayong hapon sir, watching now, salamat. Si Toto Bea Jonathan, Jeneline Patiga Diaz, hello po, gandang hapon sa Mirapasok. JR Mainit Region, Good PM, Action Marlon, God bless. Alex Fuentes, maayong hapon sa Action Sir Marlon, kag happy weekend sa imo sir, stay safe. Salamat. Lay M. Muhar, araman si approve hahabal ni Lay M. LM Muhar. Juleth Golp, Sierra JGS, mayong hapon sa Marlon. Alex Fuentes, Gabonitor. Jaya Aguas, good afternoon. Padayon nga ng Gabonitor dere sa may barangay Sumag, Great Kulang. Si Taik Aguas kag Joalden Mallorca gapamati Mansubong para updated. Thank you. Salamat kita. Si Toto Gabi Hepelga o Gabonitor dara ko sa yesterday ka sa Lakiano. Si Gabriel Gabi Hepelga. Eme Esmeralda Dolido, aksabalong patamyaw man tatay ko. Elias Dolido sa nga barangay Paloma, Valladolid, gamonitor gid siya. Si Jen OSSR, monitor always, salamat. John Tracy Estrebillo, araman si Toto Dondi Blanca, mayong hapon dara sa Talisay City. Si Chirik, Eric Rojo Asiado, mayong hapon. Marlon always gid gamonitor sa Quezon City, Metro Manila.
Tamyaw ko pamilya Asyado Rojo Magdato Kanyada Hililang mula si magsiko kag kunanan family diri sa may barangay Pandanon Silos Murcia. Madamong gid nga salamat ak sumarlon the best ka gid. Salamat si Rek. Melanda Tanyo Saus, good afternoon. Marlon, take care and God bless. Rosemary Alayon, mayong hapon. Salamat sa kapadala diri sa mga makapabakod balatyagon nga mga mensahe. Jocelyn Calabaan, sa Marlon, mayong hapon. Ana Mandri Ghost Rob, Chismosa Brigade, sir. Ay, damo-damo, gid na iya aplikant. Tampan ni Anda. Balon na kung pila ka bilog aplikante na. Emelda Hamilo Bangguanga, mayong hapon. Teresita Katunina, mayong hapon. Tamyaw ko bata sa Valladolid. O sa Valladolid, si Joseph D. Katunina. Eduardo Labayn Jr. may aragid ang hilig makaganit gid. Aragid na Sir Eduardo. Ba, hindi gid na malikawan. No? Labi na gid sa ginamuno kumla. Sa gobyerno damo gid na makaganit sa mga proyekto. Piolo John Henovea, mangkot lang ko tuod kuno ma-lockdown pakulod. Waay sang lockdown, ang gina-lockdown dito to Piolo, ang pila ka mga porok lang nga mayara sang nag-positive ka, mayara sang local transmission, no? Waay sang lockdown bilog nga bakulod nga matabo. Okay? Piolo John Henovea, parente pa ni, no? Hirobuya family. Roni Sirayon Gordon, monitor si mo. Salamat, heaven. Judith Calvez Pamposa, monitor Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Louie Pabalati Ignacio, Jocelyn Arisivita Olak, Olive Prado Gargaritano, Ramasi Ikaw Lang, si Dundi Blanca, si Toto P, dara sa Jovex Market. Louie Pabalati watching from CVU Silay, mayong hapon lang. Tol Ignacio family dira sa Isabela. Christian Siloso, good afternoon. Ask ko tani kung anong development pag-abot sa pagbiyahe kay pabakulod ko tani sa Monday. Salamat. Kung dali kayo masiban nga lugar, sulod kas bakulod, way man magluwas kon outside Negros Occidental. Pero kung dalhin ka diri sa bakulod, may pila ka mga lugar sa Negros Occidental nga mayara yasang mga protocol sila nga dapat to quarantine ka anay, pero hindi bantaran nga mga lugar. Pero kung halin ka outside Bacolod, surot ka sa Bacolod, huwag sa problema. Redelin pa Redes, watching from Isabela. Sa Pontevedra ni si Christine Siluso. Si Toto Siluso sa tagob da sa Gabonitor Mara. Yvonne Voicesure, happy weekend. Len Lai Xiaog, watching from Norway. Alas 5:30. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bacolod City Hall nga balita, ang digital payout magalawig pa ni tubtob sa masunod nga simana. Balita City Hall, Action Art, mayong hapon please kabin. Tugtog Martes kadlaw guro Aksyon Marlon ang hambal diri ni DSSD Head Pasita Tero na ma-extend ang pag-distribute sining digital distribution or payout sa SAP sa mga beneficiaryo nga left out diri sulod sa Bacolod. Pangun man may ara sang pila ka mga konsekwensya nga hindi mapaiway isa na diri amo nga wala malabot ang target no sang DSWD upo diya sa payout center na supposedly kada adlaw mag-release sila 150 individuals no sa muna sa kada payout center. Ang problema Aksyon Marlon kay ang pag-isip dali isang mga payout center hindi kay per person. Kay may ara mga persona nga sa isa ka payout center bangod nga di ang yagin kuha ang kuan mo trans ang first trans and second trans consider kag naisip na galing gilayon sang payout center bilang duha ka transaksyon. Now bago lang naklaruhan nga hindi gali per person kundi per transaksyon lang ang ma-provide sining mga payout center. Amo ni nga suno sa kay Ma'am Pasitero instead of 150 ka mga transaction or person sa ila ma-akomodar ara lamang sa mga 75 o halos katunga. Now, isa pa din nga nagpa-delay sa proseso, amo ni siya ang may mga diferensya sa pag-download sa mga ngalan kada birth date sa pila ka mga individual o kung mga beneficiaryo na nag-resulta Aksyon Marlon sa kapin 5,000 mo kung si Ma'am Pasitero pa ang kanamuon sa inisyuhan niya sang certification. Kaya di halimbawa kung may ara isa ka
beneficiaryo nga magkuha sang claim niya. Halimbawa sa Palawan, Palawan Pawn Shop, pati kung Palawan na pera padala. Pag sa ilo, isa piyakto kaya dito ang second tranche siya pwede ma-release. Tilain naman yung certification ng dalon ni Axon Marlon. Oh. Amo na nga 2 man gid ka delay sa proseso suno iya kay Ma'am Pasita Tero. Hindi na siya galing Axon Marlon katag pasang exact figure subong kag percentage sang na-accomplish na nila since nga wifi ni ma-reconcile sang taga DSWD. But most probably sila niya base kon until ini sa August 11. Now, isailuhan ko lang very quickly yung party sa Badjao, Axon Marlon. Oh. Kay kung natalapangdan sa mag-action pa, nakalakad, huwag ka na gani makita sa mga Badjao. 82 kung mga Badjao, gilang ginsikop sang okundin tipon sang taga DSSD. Kaya tingin sila yung huwag ginda number 1 nagasunod sa regulation mo, sa protocol bla, sa health protocol, kang ginapatuman sa city. Kang gindala sila subong sa isa ka facility. Nga ginaparagihan sa sunod kay siling diri man pasitero siling niya kung puling away sa mga bati dira kag iban pa mga Badjao nga nagalagaw pa bla kay target ning ubuson gini sila mo kaya ang plano sa malundalon ini sila pauli dito sila o i-request sa national pagi sa National Disaster Risk Reduction Management Council kaya tani may aras ng special trip nga ini sila magdiretso sa Mindanao. No? Ang problema kay ang Region 7 hindi na magsugot na mahapit pa nito sa ilang lugar kay nagaduda sila nga base dito naman sa Cebu or sa Region 7 pala magpananaog ini sila or nasakupan sa Region 7. Di amo na ang isa subong sang worry kag problema ni Ma'am Pasit kay lawig-lawig ka posible nga proseso di pala kanon mo ni sila mo Gande. nga nagtelelipon sa may facility sa city. Ganito sila sumunggin pamtan. Nyari si Ma'am Pasitero, parte sa Badjao. Nasikop natin sila. Paginbutang sa isa ka lugar. So, wala ka na daguro may makita nga Badjao sa dalan. Ang gina-process naman ng ilang medical certificate para makuhaan sila travel pass. Nag-coordinate ako sa Office of Civil Defense. Sa Civil Defense, nag-coordinate sa national nga PRRMC para nga makunan sila special trip no from diri sa aton patutuguro sa Dapitan, Sambuanga. Ay hindi na sila pagpasutlon sa Region 7 mo. So do amo ni nga amon nga appeal nga tagaan na lang sila special trip kay may iban mga Badjao sa iban sa Iloilo, sa Antique. So tani ko makaisa na lang ka-trip pilitanan nga Badjao para makapauli ka hulog sila. Ang maayos na guro ma'am, after nga makapauli sila, dapat hindi na sila guro na yung pagtugutan ng entry nila sunod eh. Oo, manatani. Dira man lang sa Dumaguete ang possible entry nila. So, dapat may interagency, interregional naman na guro appeal. Yan, balonta na ang sambalonta ang ang IATF or ang aton pagtawag sina OCD na hindi na sila pag-i-allow mag-travel ang Mindanao sa Pagtuloy. Axon Marlon, mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksunyo. Axon Artay, hupon na ulas sa balita una sa Axon sa Bacolod Axon Radio. Korte mga Badjao, no? Daw maamo man sa problema sa LSI kag OFWs vlog, ang mga returning overseas of Filipinos. Man na problema sa buong bagod damo-damo na dari mga nag-alalabot ng mga returning na grancies gin-stop anay temporaryo. Di mga Badjao ho, di man sila gali pwede dito makatapak sa Cebu. Grabe, nagapa-indis-indis man sila sa problema sa COVID-19 yaho. Una sa balita, una sa aksyon. Ayuban ka sok-sok man tod face mask galing kay magkuto mo kung ano ang rason nga nagsok-sok sa face mask, malungop lang ni. Ayo mas temprano, mas maayo ning natagaan sang solusyon ining problema reklamo sa mga tao nga makakita sa mga damo-damo nga mga Badjao. Kay base kon padugayan nyo panibla, base kon mag damo na di sila, lusot sila bla. Imbes nga COVID-19 lang tutukan dire sa ulihi, base kon nakatugal sila sa dugang pangabaligban sa ato sa mga puisal dire sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, nagka-problema, bla ka mo sa inyo sa atay, may diferensya ang atay nyo, nagka-create
balita, una sa aksyon. Ang Pilipinas makaaksyon naka-record sa sulod sa nga pulo ka adlaw nga sunod-sunod, no? Sunod-sunod nga pulo ka adlaw nga ang kadamoon sa mga COVID positive nga nagadugang kasobra iya sa 3,000. Subong adlaw makaaksyon ang kaso sa COVID positive sa Pilipinas. May 126,885 na. Ang bag-o sa mga kaso, 4,226. Forte ho. Sobra 4,000 mo. Ang mga pagwa nga result nga positive. Ti sa gihapon, NCR sa damo-damo tao eh. Tama nagapanguna makakso, isa lang kaadlaw, 2,679 ho. Ang mga COVID positive ka nagdugang sila sa nga kaso. Kaya sundan sang Laguna, 265, Cavite, 154, Cebu, 125. Ang Cebu, medyo naggaganhagan ang pala problema nila to kay nagaligal sa mga sinima na akong bulan. Sila ang ginbansagan nga epicenter sang COVID-19. Ti mga tao, guro to nakapiyar na ginman na. Nga hindi nalawag-lahog ining pagdamo sang kaso dito sa ila. Ti ang probinsya sang Rizal may 118. So dire sa aton sa Negros Occidental kabay Paulaton Tarugay-Dugay ang ulihing datos naman kay pagwa sa ato sa Region 6 Department of Health. 544. Balikan ta sa live stream. Okay, live stream naton. Si Embong Joe Campo, araman si Len Lai Xiaog, watching from Norway. Ang Norway do inigiman tanto problemado diya ang COVID-19, no? Hinday Len sa Norway. Si Embong Dio Campo, ga monitor gid sa Senegad ga mga tanion. Salamat Sir Embong. Ana Mandri, si Gosrab. Dapat sir ang mga badyaw, ginabalik ina sa ila lugar, kagatagaan sila sang ila palangabuhian sa ila lugar para hindi na sila magkadto pa kung diin-diin nga lugar kay gutom ina sila sa ila lugar. Nano pa kung diin-diin man sila nagapakig sa palaran. O, may punto man si Ana Mandri Gosrab. Kali may ari guro balabadyaw nga gaan mo trabaho, hindi siya mag-ubra kita tamaran siya mga mudlive la. Ang ilaw siya rin nga nabalaan, siguro kalabanan, may ara na guro nga makansindi man kami mga edad naman ng kalabanan da. Pero may ara guro lang ang unod sa pinsar nila bla. Ay la nabalaan ya, humlad palad lang kag mga hatag sang sobre, basi mo la blaw. Si Raymond Alarcon, good PM Maxo Marlon, please greet Kitty Tamina Aspon Alarcon, si Kicker Ray Artuz Alarcon, Villa Angela Subdivision, Gabonitor Ged. Salamat kid. 546. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo
Ilosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tareng ato sa ring nga patrol with Aksyon Jan at tipon nga balita Aksyon Jan sa report plus kami. Dagalaom Aksyon Mar ang grupo sa mga negosyante diri sa Sarad sa Bacolod nga mangin tuman kadako abi ang resulta sang pagpatemprano sang curfew hours diri sa Sarad sa Bacolod sumugod sa Domingong adlaw kon buwas abi Aksyon Mar. Apa sunod diri sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI ila updan ining lihok kag ang plano sang lokal nga gobyerno sa Sarad sa Bacolod kun ini ang makapamaayo sa tanan ilabi na agud maluwas kita sa padayon abi nga paglaptas sang balatigan nga COVID-19. Suno kay Mr. Frank Carbon sang MBCCI nga apisar of course may pila ka mga negosyante ang mahimo naman nga mag-shift sa ina panibago nga plano bangod sa pagpatemprano sang
kusang curfew action Mars alas 8 sang gabi tubtob alas 4 naman sa kagahon may ara nga mga empleyado kung trabahante nga madulaan sa trabaho or may ara man nga implementar ang mas specific pagid nga flexible working arrangement sa mga tratapan o koda mga negosyo di man mismo sa syudad sang Bacolod. Kag bangod sini may mo nga may ara trabahante nga either madulaan sa trabaho or mas mangin manubo naman ang ila naman nga sweldo. Gani Action Mar ginasuportahan nila ang programa o kung nalihok sini nga lokal nga gobyerno sa Bacolod apan napabutyag diri si Carbon nga sila ang mahimo nga magpadala sang sulat sa LGU agud nga maging o nga kung mahimo makakahatag sila abi sa mga suporta labi na sa mga basic nga makinanglanon sa mga trabahante nga may imo modulaan sa trabaho sa sulod sa period nga ginapatuman na iba mismo nga order o commando Action Mar. According pag diri kay Carbon siya nagadauman nga ang tanan nga negosyante sa syudad sang Bacolod ami ara naman tagsa ka mga plano gag makadiyon man sang ila nagakaigugid nga budget management agud nga hindi matam-an kag hindi man mapierde sa ilang negosyo. Wisdom sa aton city officials kaya nyo pag-studies mo na nila. Siguro at this point of time nag-city saka the last time na bangsa kong iyato nga daw executive order no halos nagdobre ko no in which time ang aton local transmission 100%. Fishing ko they will subscribe to the wisdom sa aton city officials because just pareho ko siya kami man na paramount ang saving lives than preserving jobs o na kabuya. So, ang porta mapangita ka man na ang trabaho kung medyo pagkado tayo ng anay, no? O stopping ng anay. No? So, anyway, I'm sure all businesses may full position mo na. May plan A, plan B, plan C mo na sila. Ang kaluhoy lang galing kay ang mga dyan ubra na empleyado, no? O livelihood. So, maayo kami siguro kung po TFP ang atong syudad maka-ubra sila financial interventions o other interventions na kaya itong nawadan obra o kung mga itong very vulnerable na sektor at least bulig-buligan man nila either cash for work or food package, no? Oo. Actually, mas Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon NBCCI. Sili nga matilian mga ka-aksyon, ang ganyan ba kung kinag-remind ko Action Mark, kaya na siya, no? Nagbuo-buo ng ulan sa palibot sa syudad sa Bacolod, panunod natin sa mga ka-aksyon natin, mag-especially kung na magabiyahe pa or halin sa tagsa ka matrabaho nga magpiparagil sa proteksyon sa kaugalingon. Dahil tagikan sa patrolo, taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Gabo ang ulan sa Bacolod City, halong-halong gagapreparar sang inyo sinidalon proteksyon sa lawas. Kumera ka mo sa importante kang hindi gid mapaiway nga lalaktan o kon kalantuan. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Amo ning Evergreen Herbal Cup. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier. Kapatamya ko no kay Tita Yamina Aspan Alarcon, Kicker Ray Artuz Alarcon, Villa Angela Subdivision, Gabonitor. Laura Villalon, araman si Maninay Harrieta Chong, thank you Gid. Len Laisyog, hambalya, hindi ka man tanto problema sa ang COVID dari sa Norway. Jotay lang Gid. Salamat. Gilbert Lotse, okay makabiyahe sa Bacolod, naka-mask lang, waay face shield, gamonitor, Gid ko di sa barangay Hawayan sila Sydney. August 15 pa ang face shield. Kung may ka face shield, sa August 15, di ka pwede ka sakay sa public transport.
Noon ay manggubot, temprano pa naggrahi kunos nunoy ho, kay may korupyo. Pigaw gid ang pasahero. Importante, mas mayo na lang kabiyahe na, sang siya magtinertas balay, no? Wag kita kwaon. Paita choice, wag gid mahimo ang ato sa ginakwaan sang palangabuhian. Alas 5:58, Action Radio Philippine Standard Time, Action Reports after edition. Magabalik na naman sa Lunes, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Action. Sa makulod na Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,